Ang krimen nagakatabo sa wala naton may baluan nga lugar, oras kag adlaw. Gani sa naman niya tion, mahimo ini ang matabo. Sa karong edisyon sang K5 Crime Stories, aton istoryahan ang makalnusbo nga gindangatan sang 24 anyos nga miyembro sang LGBTQ sa may banwa sa Kalinog. Ginpatay ni tungod sa love triangle o kon sa katransaksyon sini. Siya si Henson Latoza Libuna. Nagapangidaron sang 24 anyos. Kag tumuluyo sang Barangay Marandig sa may Banwa, sang Kalinog. Number 1 SK Kagawad, kag third year college student sa West Visayas State University, Kalinog Campus. Puno sang handom sa iya kabuhi. Business mother, mga libaan ko, bigyan ko sa eskwela, karami ko, tapos na ako gusto ng course. Tapos kung may profesyonado ka, pansi kami mga operasyon, pansi kami mga earn kwarta. Lalaki ang pagkatawon ni Henson, apang babayi ang iya balatyagon. Amo na nga ang naandan nga tawag sa mahimata kag kakilala sa iya, amo ang ngalan nga Agi. Apang sang gabi sang Mayo 23, si Henson ang hinalilangan na dula kag wala na makita. Mayo 23 ang hapon nakaistoryahan ay pa si Henson kag ang iya tiya nga si Helsa Perez. Naglisensya lang ang biktima may baklon sa 7-Eleven convenience store sa Ilaman, Banwa. Tapos sa pagtapos ng katawag, nagsaka siya kanako na sa 20. Malata, mapa 7-Eleven ko danay, malagda may baklon lang ko kuna, malagaw ko sa plaza, balon mo si Sani, kuna kung mag-abot siya, nga hulaton na lang ko, matambal na, maabot si Sani kag si Shane mo nga, imaw sa nadaan malagaw. Apang sino ang maghuna-huna nga ininagali ang katapusan nga pag-istoryahan ni Helsa nga buhi ang iya hinablos. Pagkaligat nga naglakat ini, wala na makapauli kag makita ang 24 anyos nga biktima. Sabado itaaga, ginatinawagan ko siya, hindi makontak. Di, feeling ko daw ginakulbaan ko bala. Nangyahambal ko sa tiyo ko, guys, kabanahon ko nga, di agi na ganito man sa white na kulito, daw ginakulbaan ko, malanda ka rin, malabasi kung ano din rato, basi lobat na cellphone na eh, mauli man daw Japon ah. Isa sa makatapusan nga na-chat ni Henson ang iya pakaduwa sang gabi sang Mayo 23, mga pasado las 9 sang gabi. Magkakitanay kung tani sila nga duwa sa Banwa sang Kalinog, agod niya magpamahaw. Base sa mensahe sang biktima, madili lang ini tungod niya may kadtuan sila ni alias Michael o kon Micaela, isa man ka LGBTQ member. Nagpula ko pa na nag-istoryahan kami nga nagataon pa na sa may Akila, tira sa may kilid ka simbahan, ma'am. And after ka to, hindi ko rin na makontak mga pag-abot ka mga 7:30. Then pero sa last na nga ginambal nga to nga basi may medyo dili ako hay ni kadtuan pa balasan diyan ni Michael, ma'am. Na pero ay kita ko bala ka ano yan ni sir ang tao ang si Michael nga ma'am, that is bala daw best friend naman nga upod niya sa mga racket like mga ribbon, mga manicure na naman siya, ma'am. Halos nagulat ini sang 7 ka oras apang wala sang Henson nga nagpakita kag nagsabat sa iya maminsahe. Nalipasan na sang gabi, wala sa gyapon makapakita kag makapauli si Henson. Mayo 24 Sabado nga adlaw, diri na kag ginpangita ini sang iya mga himata. Nakalabot sila sa ibang mga banwa sa pagpangita apang wala sang Henson nga nagwa. Diri na kag nakabatyag sa kakulba ang mga himata nga mahimo may malain na nga natabo kay Henson. Karon dang nagkadto ko to kay Michael, nangato ko to, pag-abot ko to kay Michael, sa patay de suga na ni Michael, siguro gapuway do tanay isaman na ano ko to ya kana nangatok.
Tapos hambal ko na kaya gaan ba ko dang dia Henson. Malaway ta mala almost 1 month to tanan ko na nga way tama kay maway ni Henson. Hambal na. Never mind ko ano ba ko. Nasa nga almost 1 month kun ko nga dang hambal na ikaw imaw na hambal ko. Tapos amon to naguli kami. Napag-abot ko sa balay, naghambal ako nakulbaan gid ako. Ang ila malain nga panagupnop ang nangin matuod. Makaligad ang 5 adlaw wala ini makita. Mayo 28 pasado alas 10 ang aga sa barangay Barrio sa Banwaman, San Kalinog. May nakitaan ang manugtapas ang tubo nga isa ka lalaki nga na sa advanced state of decomposition o kon nagakaagnas na nga bangkay sang nasapuan sa kilid sang katubuhan sa sining maligwin nga lugar. May ginsugo sa ako ng manamon kung dintong bao ginpangita namon. Sino nagsugo, sir? Siyang kabo namon eh. Oo, may, tapos? may tuya ko sa may pangpang sang suba nga may mga sako kuno to yung kadwan naman na pulugon dad na namon. Oo. Tapos may nakita ko nga banas, ginlantaw ko na tong banas kinsunod ko. Taglantawon nito nga kita ko. Amo na ko sir. Tapos, pagkakita mo, sir, ano ang una mo nga ginhimo? Wala nagwa ako, nagbalik ko kag magambal sa mga imaw ko nga nato may tao di nga patay. May madalom ini nga pila sa magtimbang nga tuhod. May pila sa paa. Ginlaslasan sang kutsilyo ang liog kag nakakaspa ang duha kang ngipon. Pagkaligad sang inuras, ginkumpirmar nga ang nagkakaagnas nga bangkay nga nakitaan amo si Henson. Halos palaligban sa pamilya, ilabi na gid sa iloy ni Henson nga si Hazel. Kun nga amo gisini kabrutal ang pagpatay sa iya kamagulangan nga bata sa 3 kamag-ululutot. Mabuot kag mapinalanggaon nga klase sang bata kag matutom ini sa pagtuon. Sa pihak sang ila kapigaduhon, nagatingwa kun tani ini nga makatapos agud nga makabulig sa iya pamilya. Ang kwarta mo 1,000. Pamasahe la damo. Da amo gibladan ginano ni Hinson. Nga magtingwa matingwa ta nang eskwela. Para nga makabulig ka namon, sana maglibainan. Tingod na agyan ang kapigadoon, sir daw amo balad na. Mismo ang iya mga co-border kag abyan ang makapamatuod kung ano kamaayo ang batasan ni Henson. Ambal mo, sir. Maawa naman sila kay Hinson. Hindi naman ganun kasama si Ginging. Para gawin nila yun. Ang taas ng pangarap ng batang yun. Alam kong every time na magkwento sa akin, kinabukasan niya, gina-open niya sa akin. Tinutulungan ko yan kahit sa pamasahe. Nanghihiram, hindi ko na nga sinisingil. Nanghihiram yan ng pamasahe. Simple sa kawalan minsan ka mga bata. Di ko meron ako, okay lang. Tapos, balitaan namin, ganun lang palagi nila. Mabuot man na siya, tapos mahikuson na siya. Tapos guys, agad na share naman iya problema ka na. Tapos sa school iya problema mo. Wala man siya problema about sa ibang issue. Pero may ano ni siya, sir, may migo ini siya. Kumano na ako taga-tabukan, pero kilala ko sino. Pero naka-open man siya sa inyo, naka-share. Isa sa managagwa nga ngalan nga tapusan nga nakaupod ni Henson anti si Madula amo si alias Michael o kon Micaela. Natutulan kanakuhaan sang reaksyon si alias Michael sang K5 News FM Iloilo. Suno sa iya, kilalahay siya ni Henson pero hindi siya magsuod gid nga abyan. Mga 7 p.m. nag-decide kami, syempre nakapoy ako, nag-decide kami sa mga media ko. Ang upod ko si Mika kag si Romel, nagyapon kami sa Aquilas. Sa may Genrose, only rice around, kabot kami tuya, mga 7:17 p.m. Nag-end amon nga pagkaon dito, mga alas 8 sa gabi. After that, pag tapos katong yapon namon, nagpuli kami, di ka magpuro. Namoy malang mahambal ko ang akong site nga sang gindeclare si Henson nga missing, ari kami di sa parlor. Why kami di hali? May mga naglaptaman nga impormasyon nga mahimo love triangle
ang motibo sang krimen. Nagwa ang ngalan ni alias Mikay. Gintinguan sang K5 News FM Iloilo nga makuha man ang bahin ni Mikay. Kag base sa report, may komunikasyon sa tunga ni Mikay kag sa ginatudlo nobyo ni Henson. Apang initanan-tanan ang ginpanginwala ni Mikay. Kami to, gara dyan, sir. Nambal na ambal ka ng patiya na ko. Naging third party ko na ako or kadal na ball na mo kadang issue. Pero to, sir, wala ko kama. Wala ko minatandaan. Wala ko minadumduman na katsa ko nga migo na nga ambal na. Da, ginahagad ito ng migo na. Naputos ko sa nagkagap. Wala to, ano kamaan ng migo na. Ay, sir, wala ko si duro-duro. Duro man nakachat ko. Pero wala ko minatandaan ng migo na nga kadatabukan nga kachat ko. Pero ang kon sa imo nga pagkahibalo, nabalaan mo ginman nga may migo ini siya kag kung taga diin. Wala, oo. Pero close ka mo ni Henson hindi. Kilala lang. Oo. So ano mambal mo si ni ma'am sa mga nagalantaw subong o nagapamati nga ti ikaw chatay ko no kamo sang migo ni Henson panugyan mo si ni ma'am sa ila para at least maklaro mo man imo nga side. So, tangan na naga sila or nakamatikan. Ihog lang ko, dito mo danay paano ka istorya nga amo kada ako. Hindi ko lang na sa side ko nga nga malan kakon nga dang ako yadang rason ko sa amo da natabo ng rason. At tuod lang wala kay nahimo nga lain kago ay kag tuod ang issue nga nang naging love triangle. Amo lang ihog lang di magpaano ka chismis or what. Nangin emosyonal ang iloy ni Henson sa mga interview sang K5 News FM Iloilo. Dala ang panawagan nga kuntani magsungka ang mga sospek nga nagpatay sa iya bata. Kung sino man ang naghimo ka na dapat konsensyahon ta na. Nga ano balagid nga amo ginaginhimo nanda sa bata ko nga waya ko kumaan nga may sala ang bata ko. Tungod ako nga nanay, nasobra ba sa itlog pag-along ko sir mo? Pero ang pagpatay ka bata ko, nasobra ba sa baboy? Ang ginsaksak. Daw amo mlanan mo daw kasakit nga batyagon. Ginpatawag naman sa otoridad ang mga mahimo may ihibalo sa krimen. Lakip na si alias Michael o kon Micaela kag alias Mikay. Sa inisyal nga pagpangusisa sang Kalinog Municipal Police Station, wala Manila ginadula ang anggulo nga love triangle. Pero sa subong, hindi pa nila matulid ang madalong motibo sa pagpatay sa biktima. So, inulat naman ang ginadula ang muna posibilidad, no? Pero, siyempre, kinalagi na muna ay pamatudan or yung taon kitang mga gitpahagyan nila at least patrace natin. Kaya sa bulig man sa mga witnesses dito, dinatanda natin mo confirm kung kuhaan gitman may third party gitman nga. May ginasundan man sila nga anggulo nga mahimo may katransaksyon si Henson kag wala sila magilusugot sa transaksyon. Tanan nga anggulo ang ginapadalman sang kapulisan. Ginaisa-isa man nila ang mga ginikaduan sang biktima antes inadula kag kung sino ang upod sini. Ginatsikiyar man ang kuha sang tagsa ka mga CCTV camera sa lugar. Wala naman makitaan ang cellphone kagkahita ni Henson nga makabulig kuntani sa pagsolbar sang krimen. May kondom nga nakita sa lugar kag pagpati sang kapulisan, hindi isa ang nagpatay lang kay Henson. Ginpaydalom na sa autopsy ang bangkay ni Henson agud may baluan kung ano ang gitunaan sang iya kamatayon. Wala na sang iban pangit na pangayo ang pamilya sang biktima kundi nga mahatag ang nagkakigo nga hustisya para kay Henson Libuna. Bukas ang K5 News FM Iloilo sa makahatag sa may impormasyon agud nga makatumod sa mga sospek sa natabo nga krimen. Mag-message lang sa amo sa official Facebook page ang K5 News FM Iloilo. Para sa K5 Crime Stories, upod kay K5 AJ Cordova, ka K5 Kimberly Caluyo, ka K5 Anjo Salmorin. Ini naman si ka K5 Enrico Surita Jr. para sa kampyon nga balita sa Serbisyo Publiko kag Galingawan sa Iloilo. #1 na kita, K5 News FM.